Un sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton Puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta.
Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity. Agud Manayanaya naman ang aga karon sang aton siniiyang kabombo bangod man sa live studio kaupod naton ang aton siniiya nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa aton sini nga mga kabombo first winner naton ginlawag kagaina las 6 no sang aga sa aton sini nga mga kabombo. Tigin pamangkot ko ginaton sini nga winners liko aga ka pa nagbangon ay hiya pamati ko ka no ka misa di galyo. Oh, pagkatapos tinalawagan ng iya sini nga pangalan, way pa siya kuno ka pamahaw sa sobra niya ka kalipay. Aton sini nga winner si Ma'am Thelma Satur sang Bulwangan, Gimbal, Iloilo. Good morning, Nay. Good morning, man. Okay, isipon nato ng imo sini nga cash prize ha. Oh, 100 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, and 500 pesos. Oh, sobra ka-excite si nanay. Ano iyang isip na anong katuan sa 500 pesos nato? Ang makatuan sa ako nga, ibakal ko kang proof of purchase kag idugang bakal kapag kaon sa Panimalaya. Oh, kag di makapamahaw ka na sinaguro. Oo. May 500 ka na. Magluwas sa 500 pesos, ari pagid ang isa ka baling orokan nga puno sang grocery goods. Uyatan ko lang anay, nay kimi dumabulubog at ni anong mahambal nimo? Madamo gid nga salamat sa 1-2 Panalo promo sang DYFM Bombo Radio kag Star FM. Okay. It's all for you. Agdahatong mga taga Banwa sang Gimbal kag sa mga kaiping nga kabanwahanan nga mag-intra man sila para nga sila man na masunod nga malawagan. Sa tanan nga mga nagapamati sa Bombo Radio, imbitar ko kamo mag-intra sa 1-2 Panalo sang Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio! Basta Radio, Bombo. Star FM! Star FM, it's all for you. Alright, sige. Congratulations, gid, sa kay Madamo, Ma'am Thelma gid, salamat. Satur. Ikaw nga nagapamati, nagaupod karon sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Iloilo nung panginahulat mo. Nagahilapit naman ang aton sini nga Grand Draw. Was-was na dira sa paghimo sini nga Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugwilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, salamat. Natapos gin man ang buluhaton ko subong adlaw diri sa opisina. Arnel! Arnel! Oh, ano? Telepono! Sino ko no, Mitch? Sa ospital ko no ini. Ospital? Oo! O dali diri o! Sabta na lang ni! Abe. Salamat, ha? Hello? Hello, Arnel. Ay, si Naldo mo ini Oh, no? Nakatawag ka man. Ay, si nanay mo, gindala dire sa ospital. Kay man natumba sa kuno kay na dito sa merkado, samtang ba nagapaninda siya? Ano? Oo, natulahan gisa sa pagalibutan, kaya nakaigog gid kanong ulo niya sa semento. Tinatabuan gid nga nagapangarga man ako sa mga utanon. Sang nakita ko gid na natabo sa iya. Tinagpangayo ako sang bulig sa mga tao dire, agud nga madala sa dire sa ospital. Oh, Diyos ko. Anong kaintangan niya subong? Malubha ko nung kaimtangan niya sa isang doktor. Kag kung mahimo, magkanto ka na lang dire dayon to. Kay base kung hindi mo na sabra ko nung maaptan nga buhi. Oh, Diyos ko. Makato ako dira subong gitnong. Palihog, hulata ako dira.
ko. Nay! Nay! Wala na siya to. Ginhulat ka lang niya nga makaabot rin sa ospital. Suno sa doktor, tama ko no kataas sa iya nga dugo. Kag-amo ko no inagkabangdanan ko nga natumba siya. Wala ba ka mo magkahibalo nga high blood gani si nanay ninyo, haw? Wala ginaw. Wala man siya nagapanugid sa amon eh. Ayhan ginhungod giniya ina. Agad nga hindi na bala ka mo magproblema pa sa iya, haw? Nalubong na si nanay. Kag-ilo na kami subong ni Jonas. Ang manghod ko. Karoon nga wala na kami sang ginikanan. Katungdanan kong pag-atipan sa iya. Nay, tay, hindi ka mo magkabalaka. Hindi ko pagbabayaan ng manghod ko. Ako ang matungod sang inyong obligasyon para sa iya. Suportahan ko siya sa kutob sa ngakon masarangan. Matuod nung? Oh, Jonas. Karon nga nakatapos ka na sa high school. Magpadayon ka sang pagtuon mo sa college. Ako mapaskwela sa imo. Pero nung, basi kung mabudlayan kasi na. Ikaw nang nag-aabaga sa tanan nga galastuhon diri sa balay. Dason, peskwilahon ng pagid ko. Nagaplano man tani ako nga maobra lang anay. Kag kung makasupport na ako sang kwarta, amo na nga akong pagpadayon sa college. Hindi na